Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Las 9:42 Aksyon Radio Philippines Standard Time. All units, this is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Radio! It's number one. Aksyon Night Patrol! 44 minutos nakaligan sa Tacnala sa Nueva Action Radio Philippine Standard Time. Salawat maayong gabi na naman. Inyo para tuntunan Action Night Patrol, Lunes Tob-Tob Sabado. Las 9:30 Tob-Tob alas 11 sang tungang gabi. Yari kita sa Martes nga pa pangalagad dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinovoya, una ini nga pagratsada sa nga inyo ka-aksyon sa tatlo kasunod-sunod nga adlaw. Sunod-sunod nga pagpungko naton sa sining nga trono. Umpisa sa mong Disyembre 29. Tob-tob buwas nga adlaw, December 30, tob-tob December 31. Sang tungang gabi. Tob-tob ini sa special coverage sa DYEZ Action Radio Bacolod. Sa pagkadulong naman namon si inyo sang matutod nga sitwasyon. Samtang nagasaulog ang taran sa pagsugalaw sa bagong tuig. Sa maabot na nga Webes, December 31, ang DYEZ Action Radio Bacolod mayara sang special nga pagpangalagad tub-tub sa tak ng alas 12. Sama-sabi nag-upod kita sa countdown antes sa magsunod ang bag-o nga tuig. Sa ngalan sige hapon sa inyo sa ring regular nga anchorman Action Eric Magbanwa. Basta gani Martes inyo ka-action na Marlon Hinovoya. Panahon kita nga maghahanot sa nga mga balita, impormasyon, isyo, komentaryo sa sading nga mikropono. Action Night Patrol, kabahin ini sige hapon sa maghatag naton. Sang matod-tuod potli tampad, kag wala sang lakay. Nga pag-serbisyo sa publiko, ang public service nga moning sentro sang sading nga panatuntunan. Sa mga ka-aksyon naton nga nangin suki na dawadlaw sang Action Radio Bacolod. Labi na sa mga wala nagalis-uliso sa nga ilas sa nga radyo balabas yung matingala ka mo o kung natingala ka mo kaina. Nga may pilaman ka oras nga way babatian. Nagapangayo kami sa inyo sa nga paghangop ha kaina sa aga.
Kay nasang udto tubtob maghapon, may pilaman ka oras nga wala mabatian sa kahanginan ang mga palatuntunan kag drama sa Aksyon Radyo Bacolod sa inyo sining radio set. Bangod sa mga hitabo maka-aksyon nga tiwagid naton na ginalauman. Mga hitabo ini nga normal nga gakatabo sa isa ka istasyon sa nga radyo, bayara sang nagluntad lang technical trouble sa amo sining transmitter dara sa barangay Taloca, syudad sang Bago. Manang transmitter maka-aksyon karos mana sang lawas sang tawobla. Nakon kay isa nagalain man ang pamatsyag, nagabagdown man. Way sang butang forever dari sa kalibutan. Mayara sang technical trouble kay na, pero sa pagpaningwa maka-aksyon sang technical team sang Aksyon Radyo Bacolod, nagbalik man sa normal ang sitwasyon mga alas 4 kay na sang hapon. Pero bisan maka-aksyon nga nadula kita temporaryo on air sa transistor radio, nagpadayon man ang pagwaragwag sri kag pag-ere sang mga palatunturan pati ang drama kaina sa amon sining FB page. Sa taran-taran nato sa mga ka-aksyon, salamat sa wala pagkatakas ang suporta. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapasalig gid sa inyo. Namon dublihon o kon mahimo palang triplihon ang paghatag sa nga batodod nga serbisyo. Labi na maka-aksyon nga tipagi sa inyo. Amon nga mga tagpalabati. Kamo ang nangin rason kung nga ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod damlag lang ginkilala bilang number 1 AM radio station sandig sa resulta sang survey, fourth quarter survey sang Nielsen. (9:49) Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dari sa News Center, pag-aobda kita ni Aksyon ang Defensor sa mga balita nasyonal. Nakatutok man na mga aksyon kag mga balita pagid nga iban na mahimo makaapekto sa aton tanan. Aksyon ang Defensor ang bahala sa inyo. Sa ato sa nga patrol, nagalibot temprano pa. Aksyon na John Diaz with Aksyon Nixon Tahom or Aksyon Nani Kirao. Nixon Tahom. Okay. Balaon tanong ka dukay ang ilang saling observation report. Isa sang masamigin na padulungan sa buong sa madamo-damo gawang tawo ang area sang Plaza Publica, ang area sang New Government Center kon NGC. Kamanting curfew maka-aksyon na mag-aumpisa para man 11 PM. Alas 11 medyo gin pasaka-sakaan diri bago man sining holiday season. Ang ato sa restaurant sa Bacolod kag Negros Occidental sa gihapon steady. Amo man sa gihapon ang quarantine status. Modified community modified general community quarantine. MGCQ. Umpisa maka-aksyon Enero 1 tubtob Enero 31. May pilan na gid lamang kaadlaw ang nagahabil-habil ho. Nagtakop na ang tuig 2020 ang istorya angot sa COVID-19. Medyo nagpuas-puas ang istorya sa mong kag pinakaginahambalan. Anong isyo ni kag kontrobersiya sa konbalan nanugid ang sa likod sinin nanugid ang kabaturan sa sining COVID-19 vaccine ining bakuna ni ho. Kalibog paminsaron sa mga tao diri sa Pilipinas. Kaya may ara sang report maka-aksyon nga may ara ng ibansang tao dari sa pungsod ang nasugdan na tubsok sang bakuna kontra COVID-19. Pero ginasiling nga ang pagbakuna sa mayoriya nga mga tao sa ato sa ringa nasyon halaton pagkuno sa first or second quarter sa nga tuig 2021. Ano ba talaga kuya?
Anong gingamit na mga sample-sample na? Yamat-amat nga nagapuas sabong ang istorya angot sa kaso o kung kadabon sang kaso sa COVID-19 nakasentro naman subong sa issue sa COVID-19 vaccine. Lasa kadua dara nga issue maka-action ining kagabi nga paggabulgar ni Presidente Rodrigo Duterte sa ngalan sang pinaka mga kongresista, ang iban former congressman, ang iban ara subong nagapungko bilang mamalidha maka-action miyembro sang Kamara na kuno may angot sa papangurakot o korupsyon. Tinangin init, tinangin isyo, kabanti wa man sana presentar nga ebidensya. Subong maka-aksyon ang ginahambalan. Kung bala ano mangin kahimtangan sa ato sa nga pungsod, pagkasunod sa nga bagong tuig, may mabatian pa bala kita nga linupok sa nga mga firecrackers. Ang mabakitan pag kita balang paglinupad sa mga fireworks sa kawaan. Initanan mabalaan lamang naton samtang nagahilapit ang oras. Nga alas 12 sang tungang gabi sa Huwebes. Ang mga opisyal naton sa gobyerno liwat-liwat man nga nagapahanumdum sa mga tao. Labi na sang ginakampanya sa Department of Health. Ining departamento pangikayong lawas ang gobyerno. Ining iwas paputok 2020. Ambal sa DOH sa mga nakapagkit sa ilang sa post sa FB kagin haboy ban sa nagalain-lain nga mga local government units. Kung sa mga Tagalog pa nga lengguwahe, iwasan ang paputok nga scary para bagong taon ay carry. Now diri sa Negros Occidental, may 4 ka tuig na nga bata nga lalaki ang nalukpan sa isa sa mga ginakabig kon isa sa nalakip sa mga illegal firecracker and gitawag nga buga. Maigo siya sa kagpilas mata taga barangay Bakong sa Sudad sang Bago. Kaya mo ning una nga na-record sa Sudad sang Bago firecracker related injury. Nagtatak sa Sudad sang Bago mag-action. Dapat dumdumon gina kung ano ang mga palupok nga ginadalian kag diin ang mga lugar nga pwede palukpan. Hindi na maghalak pasaway kag hindi na maghalak padungol. Bangod ba si matak-an kag magkatol ang bagol sa mga otoridad naton kag kamong pangsikupon na lamang kag ipanglupot sa presuhan. Simple lamang nga abiso sang sari nga palatuntunan. Temprano ini nga pahanumdum sa inyo taran. Pahanumdum sang inyo kaaksyon para man sa kalawasan ninyo tanan. Nga sa pagbulag sa nga tuig 2020, hindi man magbulag ang inyo sa nga mga tudlo. Hindi mabulag inyo sa kalibutaw. Kag sa inyo sa nga pagbugtaw sa bago nga tuig, pitsa 1 sa Enero 2021. Kompletong inyo sining lawas, pagsik ang inyo sining pamatyagan, kag positibo ang inyo sining paminsaron. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Las 9:56 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang tuig 2021 nakahibalo-bala kamo mga kaaksyon nga anong bulan ang mayara sang long weekends kay natawag. Butsilingon daw kadabo sa mga holidays ang benepisyo sa mga empleyado sa gobyerno. Pakta nyo ba kung nga bulan be? December? No, sala ka mo. Sa tuig 2021 mga kaaksyon, ang may pinakadamo weekends o kon long weekends, magsiring kita mga kaaksyon amo ning katinaga, tiara na ang Sabado, Domingo, kag holidays, regular holidays, special non-working days.
Hindi bulan sang December. Kundi among bulan sang Abril. Ulaban silang isang bulan sang Abril kumpara sa bulan sa Disyembre. Kaya nga Disyembre mag-action mera sang anom ka mga long week, ka mga nakabig holidays kag wise ang trabaho sa talatapan sa gobyerno. Ang Abril may pitugid inas tuwig 2021. Tikay sa bulan sa Abril mag-action na ang Huwebes Santo, ang Biyernes Santo, ang Black Saturday. 1, 2, 3, 4 gido, sunod gido. Huwebes Santo, pizza 1, pizza 2, Biyernes Santo, Black Saturday pagka Sabado. Ang Black Saturday action del Mar, morning of the air tanan, no? Hipos na no? Hipos Day. Off-air na mga telebisyon kag radyo, basta Black Saturday mag-action. Di pagkapit sa 4 o Domingo. Pagkapit sa 9 naman sa bulan sa Abril, holiday naman kay araw ng kagitingan ng tupas Biyernes. Ting sunod, Sabado kag Domingo, o pito gino. Bulan sang Abril ho. 2021 ina ha. Ting bulan sang Disyembre makakson, anom lang niya. Tiluban sing Abril, 7 Abril, anom ang December. Anong mga pizza sa Disyembre ha? Sa December 24, tiyaman ang Christmas Eve, special non-working holiday. Sundan, Biyernes nagtupa. No, Biyernes nagtupa ang Christmas Eve. Di sundan sa Christmas Day, December 25. Sabado pagka Domingo, December 26. Ang Rizal Day maka-action, December 30. Sa Huwebes, nagtupa. Last day of the year, December 31, Biyernes, Sabado, New Year. Ang 2022, Sabado, New Year. Yang iban mga ka-aksyon da, dutay-dutay. May haratag 4, may haratag 3. Naman ang 2021, long weekends, mga ka-aksyon. Sa balita sa iban nga nasyon, singit ko lang kay may tumayog nga linog ho. Ang kabaskugon sang linog maka-aksyon 6.4 magnitude. Basubaskog ni. Dito sa banwa sang Petrinha sa Croatia. Nakuhaan pa ni sang video footage maka-aksyon kung paano luwason ang mga tao nga sa nagauyog nga lugar. Mamining GFZ, ang German Research Center for Geosciences. Nagasiling ang linog ang may kadalumon nga 10 kilometros. Ang report naman sa N1 News Channel nga ang epicenter ara sa Petrinha, mga 50 kilometros halin sa capital sa Croatia nga Zagreb. May footage man nga nakitaan nga ang mga rescuers maka-aksyon nga butong sa isa ka tao kag isak bata ho. Halin sa nagtampok o kung nagpital sa ila nga debris. May isa pagid ka footage nagapakita sang isa ka balay nga ang atop silin na kakas. Way pa sang report kung may napatay sa linog. Pero kung basihan aton kabaksogon mga ka-aksyon, tuman kakululbaan ni nakon mo 6.4 magnitude. Ang tayog na batsagan man sa kapital nga Zagreb. Ang Zagreb natabuan sa pagtayog mga ka-aksyon, damo sa mga tao nga nagalin ng biyong sa dalan. Nagligad nga Lunes kadlaw, may magnitude 5.2 man nga linog tumayog sa Central Croatia man. Malapit man sa kapital, akon malapit man sa ginluntaran sang 6.4 magnitude sa banwasang Petrinha. Magnitude 5.3 ini mga ka-aksyon. Central Croatia ang Zagreb Amunisa. May isa gito nga napatay kag may 27 ka mga persona ang nagkalapilasan. Daw naging suki sang linog ang Croatia ho. Wayda sa Japon sa parabing. Wayda sang
magapugong sa linog kundi ang pagpangamuyo mga kaksyon. Way sa mga makapakot mo kung saan o maluglunta ng linog. Ang bagyo gani mga kaksyon, may forecast po mo. Ang ato sa ring Weather Bureau, na pag-asa na rin sa pungsod sang Pilipinas. 10:08 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa sarikabahin ato na ibaloon ang observation report sa ato sa ring patrol. Ibaloon tabing pulso sang syudad. Aksyon Night Patrol Field Reports. With aksyon dyan, Diaz, Garagalambi yung temprano pa aksyon dyan. Mayong hapon, please. O, mayong hapon. Mayong gabi, please kamin. Nanad ka. Liwata, nanad ka liwata. Ngabi mo hapon, gapon ha. Bati kami di biga pinalupok di o. Tito nalingaw kami di nantaw sang pinalupok na. Bawa may arat na giban. Mayara na, kaling kisa ito na palupok kay laga. Muna ha? Tugal po, gali klapanan nga plupok sa mga kabataan. Lamin na pinalupok, naging nga mga kabataan action mar. Dari sa Sunod Man sa Bacolod, kaya ka nilagating lang, abi mo kung ano na itong may mga tiniruhay, gali ang katapusan, may pinalupok gali sa mga dalanon. Dari lang sa mga like areas ng Mabini, no, even gali doon sa Dalom, sa may Burgos, bra? Ari na, may ari din pulo palupok action mar, no, karon nga gagabi. Pero di importante, dapat safe lang gid ang tanana. Kaya parang wala sang may mahalitan, kag even Drix Bacolod abi, why gid man sang may masamaran bangod sining ginatawag naton nga firecrackers o kuna palupok action Marlon. No? Anyway, karon na patrol, ari kami sa tubang mismo sang Plaza Publica. No, dari kami along area sang Gonzaga, Balake, isa di Kabalantayan, amo ni ang sitwasyon sang baklanay sang prutas. Karon nga gabi may ginabot nga supply, pero kung makita nila ito Action Mar, halos tanan yung mga stall, halos tanan diri nga mga balaligyan, punuan na. But siningon, damo naging sila isang supply sa mga prutas. Ang kulang na lang diri, bamnog bakal. Bumalakal na lang gid Action Mar ang kulang, no? Ang dalan aksyon dyan sa Gonzaga, amalo na ang pwedeng plastaran dira sa mga prutas, kaya diri sa may dalan sang Gatoslaw, kag Rizal, daw mga RTWs na dabo? Exactly, no? Hindi pwede Action Mar ang iban ka palayo, hindi pwede di sila kagwa. Kung di nila gusto, abi baligya sa nga prutas, dapat dali lang gid sila nga area. No, bawal sila Action Mar kalambihong kung dinto nga mga lugar para makabulo-baligya sila. Kaya hindi man allowed eh. No, so dapat kung di lagi nga area, dito lang gid sila mabaligya Action Mar. Ang dalan sang San Juan, ato bang sa Station 1? Ang sa tubang sa station number 1, supposedly, for RTW, kay kabalukang San Juan, Action Mar, iyan na nagkasudad sa Bacolod mong nag-arkila ni sila sa Bacolod. Kung compare mo, diri sa may bahin sang dalan Rizal, ang Rizal ay iyagin na mismo kanuman, simbahan. Ang San Juan, Gonzaga, and Gatoslao, iya ni saya ka sudad sa Bacolod, but silingon most probably ang renta dito sa Bacolod, so ang policy siguro is sa Bacolod gid man mahalin. Depende siguro Action Mar, basta gina-allow lang man sila lang nga makabulbaligya diri mismo sa may San Juan. Kaya kita may nagakulok kawat-kawat may arab lang isa lang ka basket, hindi may nagabaligya prutas, apple lang abi, iban orange lang, no? Amo na ang mga cases kon kaysa diri man mismo sa bahin sa Plaza Publica Action Mar. Diri yati kalabanan ginabaligya diri prutas kid man, no? Wala nang iban diri sa may Gatoslao, sa may Gonzaga rather, may ginapang-impon sila like wala labot sa mga mansanas, yung pinaka-common orange, wala labot sa ubas, mga pears o konteras, may ari man sa bigyan mga saging, mga sandia, no? Kat-kat, tonka, ano pa rin nila bulo-baligya sang iban diri. Kamo sila mga ginapanghanta nga baligya Action Mar, no? Way ka pa nakita putot nga tarapol? Anong putot man? Color green? Anong putot nga tarapol? Inigagmay pa blay ng gagmay kid. Linghod bla. Kay kisaga tuhaw na siya. Mag 31 na sang gabi mo. Okay. Ginagati putot ang mga gagmay. Masa. Ang nabala ko lang yung apple color violet na bala?
Mayara man green. Mayara May green. light green, oo. Kita ko na green, meron man na violet. Pero kalabanan, gina-action man violet, gina-color. Mm. Meron sandiya nga, sweet melon. Damo ba na? Ang color yellow, dablong iya nga unod. Daw naga-oblong na sa'yo, no? Hindi sa Sweet sa bilog. gold, sweet gold na panawag nila, bro mo. Ito mo na ang isa dari, may pinyaman. Ang tikada mo, pinya, daan sa Libertad, iba ni Goro, halin mo ni sa Libertad. From Don Salvador, bla, nga mga pinya, na di ko na ginakalabanan nila. And then may mga ubas sila, perting pangumpra nila kaubas. Damo sila mga stock dari kaubas, naga-inabot karon nga gabi. Ngari man di sila brigya nga mga pomelo, na bala, ano ganing siligano na pomelo, kabugaw, na may kabugaw. Yes. Tahom na namin na sa. Kabugaw. Namin na orabon. Oh yes. No kay basta kun vlog ko be ang ano dia. Nga aram lang hindi kabla matakan kun magkaon, mag-usang action man na nam. Pero kun yung gagmay gani, budyo gid mo sa usangon kung gagmay eh. Ginaurab ko na sundan sa bilog ubos ko na ya. Ang biloged? Oo, kaya ko asin. Wala, may kami asin. So, ako, pero mga kikisabi ka ano? Pero tek sundan ang vitaminas na kuno. Oo, kikisabi ba? Katol na? Depende sa mga bor mo. Depende. So mo sa asin para di magkatol. Mo na gali. Pero kaya, abi ko gali sa ano na, depende na sa pagpanit mo. Hindi man. Siyempre, kuhaan mo panit eh. Hindi di ba may nakisa nga kakadalabla kung magkaon ka, ang panit sa kabugaw. Tapik si mo nga ba o si mo gabi karon nga mabakson mo, kasi damo na kapilas-pilas, kado ano siya, hindi man gali. Gahapde. Amo nang katol ka gahapde. Kung madala mo sa ingkit mo, iya sa ding panit. Oo, naamo na. So dapat gali, before ka mag-angkab, kuha mo na nga daan ang unod. Huwag na panit kaya para safe ka. Hindi magtapik sa imong ba o simulingag nga gabi. Huwag kita ko di abukado mo. Ulo, lawak ba? Ano ba yung dalanda? Ano ba yung dalanda na gani pa naman? Ang babana? Hindi. Dalandan, lay mo na ya. Dalandan, bilang ito kag may bilang orange color green. Okay. Orange nga green. Kiat mo na. Hindi, kiat orange na yan, gagmay. Okay, dalandan. Dalandan, bala, ang dako-dako lang sa kalamunding. Okay. Dalanghita. Dalanghita na, dalanghita. May mga dalanghita, di galing kayo mga pulo pamangkot na talibis ng price. Hindi katabok, di ba? Kidamo, sa lakyan labay eh. Kaya magpangkot na be? Puros palaway-laway ang panglawag mo ba? Gani, palaway-laway. Ito di ka lang gabi. Inamin, ilan naman pa, ano ka? Actually, gusto ko na magkaon dalangita. Madala ako di kadaan, kwarta, kinali, karon da kabakal ko di dalangita. Ma-spray na ko di kadaan, kaduga, tari ko lugar pangumpra, tari ko ng putas. Kung ang kabugaw, ang dyan na damo tari pangayoan, amigo? Damo na yung kabugaw. Ang dalangita, be, actually, damo, kinamanig dalangita. Galing kay, may mga cases, naman akong kaisa, nga jutay ang supply. No, ate, jutay lang ang nagbalik man. No, pero kung ng tahon mo, damo man available ng mga ano. Ang grapes ko rin dyan, medyo mahal pas bongay. Mahal ka rin grapes? Ang grapes, Naku, tabi tayo. Ito pilang dalang hita nito. 50 pesos ng kilo. Pila? 50 na. Ang kilo? Oo. Bayabas. Pilakbilog ang 1 kilo na? Actually na, pilakabilog sa kilo. Okay. Kung tunga lang di pwede. Tunga lang. O baka dito lang itaw. Bayabas, may bayabas. May price na ila bayabas. May paama na ng medyo dunot-dunot? Why? Ate ka bang gidi? Mera? Mera gidi. Ate, abala na si Abalas Tata, di ba? Paama lang ko na. Ano mo? May bayabas, depende sa size itay. Ano ka sa... Ano kilo na nga daan? Pilang kilo niya? Atag sin ng kilo sa bayabas. Dalag ko. Oo, agagmay lang eh. Bisaya. Bisaya ne? Ano ni?
Hybrid. Oh. Ako talaga hindi taman, pero kadlag ko. Katamtaman Ako lang. pero may dag ko, ito pinagdag ko na. Hindi ako lang ko ang gagmay lang ni Blom. Kung ka 12 fruits ka Blom, ari na lang na doon pa mo pala ko dito, fruits action mo. Ang oras, ito pulo, Japon. Tapos, pilas ba yung mga black grapes na yun? 350 ang kilo, ang black grapes. Mahal ba? Ang ano na yung, ang California, 300. Pula. Wala ka mo California? siyang baraton. Muna, pila na yan? 200 ang ubas nga mo no. Wala nga naka-plastic. Wala siya naka-plastic. Pero seedless na sa? 200 ang seedless. Para yun na yan. May liso. 100 pala? 120. Amo ng grapes. Amo ng grapes. 120, 200 na. Lain ang Kasi ano lang ito, lang. lain ang price sang seedless sang sa may seed. Oo, lain. 120 tayo, no? 120 ang may liso. Ang Wiley so. Ang wala ay 200. Yung action man minudo na siya. Dako ang diferensya, no? Oo. Tiyawan ka makaon mong kumaliso, ti akrab-akrab ka dyan eh. Kaya mapili ka na yung liso. Way man na problema kung ang liso kanon mo kag game lang na. Gani, sa bagay. Hindi mo pwede kanon mo. Ano may liso? Pwede na kanon ng liso, hindi di ba? Iluad mo ginaya? Ina. Pwede man? Hindi Pwede man. Total, mapagwapo man lang sa uli. Basta ang panit, base, may vitamina pa na gano'n kag, kuan? May kapayas, gano'n. Pinatanan? Makagi ko dito to, di action mo. May kapayas? Pinang-kapayas yun tayo? Sa 29, pa lang nga ni, maluos niya pag 31. Eh, dito yung gusto mo sango na ako ni Papangin. Ito pila, no? Pila na kilo yung mananay? 80 pesos lang. Okay. Tag-80 ko nila kapayas. Okay. Ang kat-kat yan ito pila na. Ha? 80 bilog? Pila na siya mo, no? 80. Pila na. Ha? Okay. Pag-80, galakson mo ang ila kat-kat. Mason dyan? May orange. Mangkotabing nanoda ang baligya ni tatay nga pinakabarato nga prutas kag nanong pinakamahal. Tay, okay na. Anong pinakabarato ng mga prutas? Subong? Ang pinakabarato naman naman yung mansanas nga gagmay. Kita kilala na niya ako. 320. 320. Okay. Ang 320 niya. Mahal na kalino kay gagmay, gagmay. Oo, yun, ang ganda glima. Tapos may kapulo to na. Ito puluon, ito mga mansanas. Mansanas. Ang pear siya sumutag pila. Anong panotag glima? Taglibang ponkan, sweet ponkan. Ato yung pears tagpila. Ang kabugaw? Piras, siya ba? Ang piras, aro? Tagpila na yan. Kusyin, may araman, 350. Nagmahal sila subong na. Nagmahal ka man subong na. Mahal ang prutas. Mahal ka ni grapes, no? Mahal ganyan. Mahal ang grapes. Pila 300. Ang black? 350 black. Ang pinakamahal akson dyan, ang pinakabarato mo itong 320 mansanas. Ang pinakamahal ano? Ang grapes eh, 350, no? Okay. 350 grapes. Ang kabugaw, pilaw. Tag 100 na ng kilo. Ba? Tulungan ka lang kabugaw yan, no? Sige, okay na ko niya. Why da akson dyan garangan? Oo, wala ka mo yung garangan, no? Why? May ano sila ka din ng sambag? Sambag. Sila yan? Namin Sila na sambag? Bilog ko. Sila yung sambag. Sa pila ka na? Pulo ang bilog? Sa pilang isa ka bugkos? Purti ba? Kung pila ka bilog? Gabi ka rin, no? Mahal-mahal ka rin, no? Ay, ka Bisaya sa kano. Okay. Thank you. Dala, rin sa ilaw. Pangulit-kulit. May sambag sila. Ngatag. Pulo at isos. Ang bilog. Tungod ang sunmar, ginapangabot yung sambag. Kung mahal ang sambag, ito pulo na. Isa kabugkos ko daan, magdagan, siguro mga 20 kabilog, nagurugagmay. Times 20, lagan sa 200, ang bugkos. So, ano mo lang nakadako? Duwa mo lang kay Numol. 200 na, no? Ina ang sambag. Bisaya, kung nabi mo, ambot kung hindi Bisaya, kung tabilang ina nga sambag. Pero anyway, karon yung gabi damo, naman din lang gabulo bakal-bakal.
nasa nga mga prutas action mar sa area mismo sa nga Plaza Publica. Pero lang taon na ton kung maubos ito lang tayo, hopefully, no? Nga mabulig-buligan sila kag maubos-ubos sila baligya. Kay kung lang taon na ton karamo gid sang ilang supply nga nagpabilin diri kag subong nga gabi ginahantal nila. Actually, kung maglabay ka sa mga alas 11 ng gabi, ari pa rin sila bukas pa sila gani. Kaya 11 p.m. pa mga curfew. Most probably, katulog naman sila right after. And then, buwas naman sa aga bago naman bukas naman sila, no, may mga baligyan sila mga sakin, kagiban pa. Hopefully, ato mga ka-aksyon, mag-support lokal. Ang baga ni Ma'am Rachel na publish ng DTI, support lokal, go local action, mar, no? Inaano pala ang prutas. Kung gusto naman nila palupok, may arimata din, presyo palupok wa. Kay diktob lang sa Talisay ito, may ara nagligya man sila sa palupok action mar. Kung diri sa Bacolod, ari sa reclamation area, sa Talisay, pasamputan, gito pagpasunod mo sa Talisay, ari sa Tuo, ara nagligya sa palupok, karaya, ari sa Skilid Sandalan, action mar. May mga ligya, so sila kayo na nakita natin mga basic, mga mga palupok, kaya naman kilala mga triangulo, whistle bomb, candle bomb, ano ba yun, 5-star, katay, bago ko lang kanina balaan nga ngalan, gali isang katay, lang nakapurma, na ba doon nakaplastar, gid, panawag, gali action na higag. Ano? Higag. Higag? H-I-G-A-G. Higag na gali panawag sa katay, nga lagko ang ginagamit nila nga mga material. Tapos ano ba doon nakaplastar, gina nga doon ginpilo-pilo, gid. Kung saka ang katay, di nga tradisyon, nga kita na to, doon sugbon-sugbon lang kagipangigot. Ang nakaplastar, gid saya, panawag gali higag, action mar, no? Ang pasirit, subong lain ng version, kaya ang pasirit, subong nila, yung metal ng kalapyutan, bla. Sa una, di ba, kahoy lang na, nga tugtog ang kahoy, kaya sa una, kakalabot, kaya kasunog. Subong metal na yung ginakapyutan. And hindi na basta-basta, kaya lagko na sa subong, lagba na siya, nga medyo lagko, tag, I think daw pulo kabilog or siyang kabilog ang unod, gudlagan 150 pesos ang presyo sang pasirit action mar. Pasirit pa lang na. Tipo unang bata, baklan pulo ka pesos, damo na sa pasirito niya. May araman pasirit, gudlagko, gid. Gadlaga, ang lagko na nga pasibot silingon, amo na blang may rapper, blang pang Christmas. Nga mo na sa blang doon ang iyang gabutsog sa blang magpasirit action mar. No? Tag gano'n siya, tag 50 pesos ang bilog. Ang gulo gamay, amo na tag 3 no? Pasirit na ng gapon. May araman sila ba ginatawag na puitis? Ang puitis, sa mga blang ano blaga sakas babaw. No, may gapalupok magisupad ko, may nagapa-whistle mandre. Pero ang puitis nila nga baligya to, may dala sa nga stick. Di ba, ano, na burawo, na blakon sa mga uma-uma ginagamit mo, kaya usually, even ganit ano burawo, kaya mag-anak ka ba eh? Bilaho o bulaho? Bulaho? Bilaho. Bilaho, gali, sorry. Nang sa, kuhan sa tubo? Ako sa tubo. Bilaho na sa, sang una, ang bilaho, ginapangwa na, ginakumpra na sang manog, ano eh? Manog baligya man palupok kay na bakal man asang manog bakal separate pero subong ang kwitis siya may nakatakod na kadaan nga bilaho. Yes, pero ginabakal nila. Ang stick do ginabaka ko nila tag 3 o kung tag 5. Kay amo nang pinaka komportable action diyan nga takod bilaho mo kay kontakdan mo ra sa mabalubogat balang-balang na yang kwitis siya. Kag sa una ba nila kawayan, ako nung ginatakot sang iban. Kung magtakot ka kawayan, ekspektaron mo, hindi ka na nakakita puitis sa langit. Ang puitis, mas di makasulit sa balay mo. Bugat ang kawayan. Kaya bugat ako ng kawayan mo. Amo nang ginagamit nila bilaho action mar, siyam lang nasa kabilog, so isa kapak, gadlagan sa sin ang presyo. So, dala na ang stick niya. Buto ningon, gadugang pagit pamahalang stick. Galing kit, hindi ka pwede ka bakal puitis nga wala ka stick or wala ka butangan sila. Hindi man nakaroon na no, nalikari ko pa na lagson. Ginawa mo naman nila, bagay pang lagas to, no? Na palupok, naligyan na lagas. Ibang yung gatiyog tiyog, so kung di magdiretso. Tagsin kadapak. Ang 5-star, may ginatawag selection Marabi Rice nga 5-star. Ang Rabi Rice ni Gali, amo ni sabot silingon niya bala nga anti sa maglupok, gasirit-sirit sanay. Masirit sanay, kay para ang nagpalupok o kung nagsindi, makapalagyo gasirit-sirit sa before sa magsigabong. No, amo na ang 5-star. Ang presyo, ang isa kapak, dlaga, nas kuno mga
30 or mga 40 kabilog, 150 pesos ang kada pack. No, sang 5-star. Ang triangulo, kada pack tag 100 pesos man. Ang whistle bomb, ang matublado tsura, ito po sa puitis, galing kay Tinia, ang design niya sinilain man, and of course, ang iyang, kung paano siya binaga, anong iya din nga activity, lain man, tagpulo ang bilog, sini, ang whistle bomb, dumang ko ng whistle bomb, do tag 3 lang man, sumong tagpulo, na action man. Ang higag, amo ning 100 rounds, no, ang dokatay, isang itsura ya, gadlagan 150 ang bilog, higag na siya. Ang katay nga triangulo, tagsin ang bilog action man. Pero kung gusto sa ato maka-action pagahod-gahod, do ang turotot nga ginakailigan sang tanan, ang dako nga turotot gadlagan 70 pesos, 70 pesos. Ang gulo gamay-gamay 35. Dito na lang guro sa turotot, kaya ang turotot why ga ano rin kasi gabong, why man gaguba, ang imo lang gid nga ba kay masinawan ka kauyok sang turotot, no? Pero siya yung makson dyan ang presyo daras talisay daris Bacolod. Sa maugin check naton, puro pareho lang sila. Kaya ginlantaw naton last time, diri sa may downtown area, o diri sa may reclamation area, kalabanan nila ginabrig action mall sila sa fireworks. Hanap lang nga do mga fountain, mga shots, do mo ni kalabanan nakita mo diri. May mga pasirit man sa Guayas sa Metro Bacolod, nakakita sa mga triangle 5-star, may available ng guro diri within reclamation area. Pero kalabanan diri nila yung mga 4 fireworks, gate fireworks display, mga 18 shots, 100 shots, double na bala, nga ginapangbaligyan nila nga available action ang Marlon. So anyway, hopefully, no, nga sa tumakasyo maka-decide sila. Wala na mo, depende na si mo kung gusto mo magpalupok pa, hindi mo punggal ang tao, nyara nga dahil nga case election nga it's part of their tradition, nga dapat sa kada tuig, palupok din sila. Palupok ka kasi gabong ha, lain na palupok ko sulod sa kabalo na kamuna sa palupok ko, so diin nga sulod ngayon na, no? Pero part niya sa ilang custom, part niya sa ilang tradition, kung gusto nila pinalupok dira mga ka-aksyon, no? Karoon na gabi damo, pati nagapit sa may plaza, sige lang happy ka sa tumakakson para mabulig-buligan na ding mga nagabulo-baligya sa may plaza publika mga ka-aksyon. So, muna, ang pinakonsitwasyon diri sa palibot naman sa sunod sa Bacolod ka namin sa itong panya po mga ka-aksyon na malayanay ang panahon o galing may mga cases nagatulot taliti. Pero we do hope na maging maayos sa Japon ng ataman nga lakat sang panahon, tubtob na mga ka-aksyon pag-alaw sang bagong tuig. Sa ito mga ka-aksyon, no, amo na ang anyway, Wednesday, naglibwas, no? Wednesday, Thursday, 31 on Thursday. Akitay kami sa tumakakson sa another observation report sa Friday, Buwas day off, Thursday, New Year, to danay. Ako lang rin New Year, action mark. Sige naunalan to Ako lang ako? Ayun nga, so ang resultasyon sa malibot sa sunod sa Bacolod Karugin lamang ang gabi. Sa totalan ng kaakson, subong ang panahon, tandaan. Ngayon isa sa malasyon sa pagtugan sa walatian sa tanlawas sa mga paguyang o kung ang paglubo sa aton immune function. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Salamat akson na dyan na barangay observation report sang patrol. Labalagid sa sitwasyon dara sa mga nagabaligya sang prutas. Ang ginasiling nga balaklan sang ginatuwag nga 12 fruits. Preparasyon para sa 31 sang gabi. Medyo laka-laka pa sa lato-lato sa mais. Ang mga customer nga nagabalalakal, normal ina maka-aksyon. Pero bantayin nyo bala pagpit sa 31 sang sining nga bulan ho. Kung pati ko nga maubos-ubos gina. Kaya man hindi ka damo nagaplastar dira nga manog baligya sa prutas mo. Man may limitasyon. Tubtob lang dira sa may dalan sang Gonzaga.
Andre sa Megatuslaw kag dalansang Rizal. Mga iban naman nga baligya na yung pastor. Sige, balikan talaga ito sa rin patrol with action dyan diya sa ratipon yang mga balita. Si Busing, si Sir Ernie M. Gabonitoro Sabong. Action Night Patrol! Magabalik sa detalinasang report sa ato sa rin mga action unit reporters. Standby, balik kita matapos rin. Ang hindi nga bahin ang ginadulong sa inyo sang Bagi Magic Sarap nasa kamay mo. Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa mga nagapaurok-urok kapala-pula man sa ato siring live stream. Elizabeth Malak Kagamala. Good evening, Action na Marlon. Happy listening to my Aunt Flor Malak Kabaylon and the cousin Lindy Toledo of East Homes 4. Mansilingan. Thanks, keep safe everyone. God bless and more power. Action Radio Bacolod number 1 at 51. Ana Andrea Famoso, good evening, Action Marlon. Jose Mongcal Torilla, good evening, Action Marlon. Monitor lang sa Binalbagan. Advance Happy New Year, God bless. Noel Zolweta Jr. Hello, Action Marlon. Advance Happy New Year sa imo. Pa-great family Zolweta, Heidi, Joaquin, Julio, Abigail from Pastor Noel. God bless your program. Arama si Grace Fus. Good evening, hapon diri sa inyo nga tanan. Sir Action Marlon kag the City of Smiles family. Happy New Year. Mga palangga, keep safe. God bless. Thanks, love from Norway. Gina Rival Pilayo, good evening, Sir Marlon. Okay, salamat gid. Alex R. Montesa, Bakol Gasugod Nagali, paorok-orok. Payong gabi, Sir Marlon, kag inalang ta inupdanay. Thank you. Andrew Juanitis, good evening, Action Marlon. Araman si Yvonne Buiser, good evening, Action Sir Marlon. Dan Sharing. Rolinertan, salamat kay Rolinertan. Sa minsay. Alex R. Montesa, patamyaw ko na lang ang abiyanta sa kahanginan. Samtang gapaorok-orok siya, hulid monitor niya. Dula wifi niya. Guillermo Clarito. Halin kay Alex R. Montes sa Happy New Year. Merle Dolido Magallanes. Hamal ni Alex bago di na tuto palupok dito kanyon dito. Mark Dario, good evening, Sir Marlon Henovea. Jocelyn Libon Dispoho, good evening, Action Marlon. Arvin, patamyaw Action Marlon sa mga himata ka kuda. Gaparok-orok gid pamati. April Fool's Day, Aramanda, nalakip, Sir Marlon. Sige. Yulotan o kay Sir Peter Russell Yulotan. Mayong gabi, gapamati live from Binalbagan o kay Mayor Bibot Merasoldas, Banwas Binalbagan. Sa taran-taran nga mga taga Banwasang Binalbagan. Advance Happy New Year. Araman si Holy Conhoma Lumina, good evening. Anthony Jones, Avilio Siblano, good evening, Action Namar, monitor lang ko sa barangay Inayawan, Banwasang Kawayan. Si Daddy Prince Denver, Hinovaya, di pa shout out di sa Hinovaya kag Rivera family, watching and Bacolod. Alex Armontesa, Sir Marlon, diin na to ang pasahero nga daw si Dugong, ang profile face mask. Sige. Ara, amat-amat nga nagalap taga-viral. Si Duterte kaya nga tsura niya. Nagasakay sa dipasayang salakyan. Cathy Ver, Action Marlon, good evening. Ako Maldita, good evening, Action Marlon. Si Terry Sempron, yung Action Mar, good evening. Okay. Si Cady Laurelia, good evening, Action Mar. God bless sa programa mo. Araman si Maria Fe Maravilla, good evening, Action Marlon, watching from Palawan. Alex Armontesa, Hamalia 12 Fruits ta. Bayaba sari sa saging, gasaba, galangan, iba, agho, Indian mango, kung may ara, blackberry, jackfruit, langka. Sang tupad balay, ayos na. Pati granada, kung may ara, dalan na lang sa 12 para kasigabong ang New Year resolution nyo. Sarguelas lang, wala lobi sa rambutan kag kabugaw. Ayos na. Okay, Alex Montesa. Kung wala pa si Riti pasumpit, lang ayos na kanyon nga kawayan, baklan nyo lang gas tapos huy-puno-huy-puna. Sulusundihan tapos backfire kalayo, at least sunog buhok mo pati kilay mo, makuma floods.
Ambal ni Alex. Rosalie Anturin, Navales Rojo, good evening sir. Jocelyn Calaban, good evening. Axomar, ambal ni Alex, gamitan nyo lang action dyan ang turutot sang mouthpiece para ang agsex ng laway hindi maglupad sa tupad mo. Bum-tarat-tarat ko na. Bum-bum-bum. Nikan Stabads, Sir Parok-Orok ko, Leoname Gonzales from Leoname Gonzales from Malaybalay City, Bukidnon. Araman si Alexander Pila at Sumarlon, gamonitor kami di sa Zone 6, Barangay Handumaran. Thank you. Ang iba na balikan taraman dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod number 1. Mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat isa. Pabalik sa Aksyon Night Patrol, as 10:38 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inisoryahan ta ang palupok maka-aksyon ang Pasay City Government dito sa mga yasuran sang Pasay sabong Martes. Nag-anunsyo nga ginadumalian sa ilas nga syudad ang pagpalupok sang firecrackers kag pati na ang paggamit sang fireworks during the New Year's Eve. Agud to nga ma-minimize ang aksidente tuga sang sining firecrackers. Di may mando to yung maka-aksyon nila sining Pasay Mayor na si Amy Calixto Robiano. Tedre surad sa Bacolod daw layo na cross patada. Kay may araman sang paghatag sang konsiderasyon ang ato sining surad sa mga negosyante no? Kung dumalian mo rin karon mga negosyante nga nagkapital sa nako nga kantidad. Anong apukan nilas ni man? Total ara na gid man na. Unless otherwise nga ang gobyerno nasyonal pagi ka Presidente Rodrigo Duterte amo na gid magmando sa nga total ban nationwide sang sining palupok kag fireworks. Las 10:39 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa siring nga bakahin ni Balaon tari detalye sang report sa ato siring mga aksyon unit reporters. Una-una aton check ang detalye sang mga balita na tipo ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Per sa report mayong gabi, please kabin. Ayong gabi aksyon na Marlon kaga subong man sa aton nga mga suki nga nagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Ang Lacarluta Police Station sa gihapon aksyon na Marlon malinong kag mataway ang Platterbook no kag libot kag nagarekurina sa pagpanugdog sa aton nga mga kauturan sa gihapon aksyon Marlon na magliwas sa pagpalupok sa pagsugata sa pagtuig 2021 no panungdog mga atong kapulisan na i-minimize ang pagpalupok sa firecrackers. Kag nagapanungdog man ang atong mga kapulisan sa mga paragiya naman dala sa mga armas ang aksyon Marlon na kumahimo hindi gid magpalupok sa oras sa paglag sa tuig kag sa pagsugata sa bagong tuig aksyon Marlon sa 2021 kay basi kung may masalabat o kung may ara na libalit na makatupa sa aton nga mga kauturan man mismo kag pag ara man penalidad kung sino man ang magpalupok sa iya armas tuthang sa adlaw sang pagulag sa tuig aksyon Marlon. So pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel B. de Guadalupe upod ang alert team nagpaanumdum sa gihapon ila pinagidiri sa pag-monitor sa mga pwesto sa firecrackers kag nagpaanumdum sa mga pumuluyo na nagabakal sa firecrackers na
maglikaw na lang gid at magagamit sang alternatibong mga paggahod sa pagsugata sang bag-ong tuig Aksyon Marlon. Sa piyag nga bahin Aksyon Marlon ang siyudad sang La Carlota sa maabot na January 5 to 31 sa sunod na tuig 2021 may ara nga tinatawag na business one-stop shop dira sa gymnasium sa siyudad sang La Carlota. Ini siya advance nga pagpanawagan sa aton panguluan sa siyudad sang La Carlota nga magdawat sang business permit sa mga tricycle kag sa mga establishmento komersyal at ini siya suksok sang pisma special kag makakuha sang numero kag gutong akomodahon dito sa pagkuha sang business permit. Kung wala ka official, no transaction. Kag kung wala ka man pismas, wala man transaction. Kag ilabi na gid kung wala ka nakapalista o kung nakakuha sang numero, wala gid sa makaakomodar dira sa imo sa sulod sang gymnasium. So sa mga pumuluyo diri sa siyudad sa La Carlota, kag labi na gid sa mga tag-iya sang mga di pasahero nga mga tricycle sa maabot na January 5 tugtog 31 may ara na one-stop shop dira sa siyudad sang La Carlota sa may gymnasium Bagahimaton Aksyon Marlon. So ini nga mga panawagan lin ini sa aton kapanguluan sa siyudad sang La Carlota. Amo ini ang information kag nakuha naton diri sa siyudad sang La Carlota Aksyon Marlon kag mayong kabilang sa kay Honorable Kapitan Chadberia kag Honorable Kagawad Jufred Sapanta. Ang inyo ka-aksyon diri sa siyudad sang La Carlota, aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Salamat Aksyon Percival Villamor, matulotawhan ng area niya partikularmente sa ika-4 nga distrito sang probinsya. Last 10 sa 44 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang lokal nga pangaluhan sa suran sa Bacolod may ara sang ginapagaw nga listahan mga lugar ini maka-aksyon nga amaning designated areas, amaning lugar nga pwede palokpan sa pagsugalaw sa bagong tuig. Kurti pa mo tara kag suliton tara by December 31. Parang at least matandaan gid sa ato sa mga aksyon kay mati importante ni kasi kibot kamobla nga sa likod ninyo may ara na sang otoridad nga magdakop sa inyo. Last 10:44 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa nga bahin. Sa lawanta naman detalye sa nga balita nga natipon ni Aksyon Roger Gutib sa bansang Northern Negros. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, mayong gabi please kabin. Yes, may gabi sa tuwa aksyon sa aton ka mga balita sa Marlon gikan sa may siyudad sa Cadiz. Nagpanayad pagin sa gyapon ang investigasyon sa katapos sa kapulisan. May katanan sa siling duwagin tanan ka mga nagkaraduna ka mga single motorcycle sa siyudad sa Cadiz sa Marlon. Mga pasado 5 nga sa kagahon na diskubrihan sini sa mga tagiya. Bulit ini ang isa ka scooter nga galang 125cc nagaduang sa pula ginapaligyan ni Lorenzo Pangaliban 27 anyos sa sumugman ni Rosie Matso 125 nga nagaduang sa Blo ginapaligyan man ni Gilbert Mercado 37 anyos tanan sang Villa Cristina Barangay Zone 1. So subong sini ang kapulisan nagatanggawan sila sini pag-flash alarm sa mga police station tungkol kay ginalantaw ng masikon, pwede man nga i-travel nila ni, pero tiglantaw nga sa subong daw ginatago. Pasiguro, sunod pa sa aton ring therapy restriction sa kapulisan man sa siyudad sa Cadiz. Kaya nagpanawagan na lamang ang mga tagiya nga kung mayara sila nga mayara man sa mga kulturan na sa tuman nga mga maniho kung may ari siniblan maluan sila nga may ara nga motor nga kagay sining Rosie nga Matso 125 nga doon sa Blue
kagka scooter nga Gala 125 kagaduwag sa pula, palihog na lang paibalo sa pinakamalapit man sa tapan sa barangay ukod ni sa talatapan man sa Police Action Marlon kay ini ang gingkawat kay ina sa kagahon diri sa may Villa Cristina, Barangay Son Juan. Sa dugang naton nga balita, isa ni kakaso man nga saliin na makabig nga isa patrote daw gin-refer ini sa barangay kay gin pa-record ini sa isa ka persona matapos nga iya siling nga gipakayo nga sidecar sa iya siling nga tricycle ang nalantaw ya substandard kag daw marusdak kalas 10:50 takna sa aga gipatagayon ni o kon gipa-record ni Maria Ginilin Pontino y Severie 33 años sige na residente ini sang Purok proper sa barangay Bagsaysay sa siyudad sang Cadiz sa din siya sinaligasyon nga nagpakayo siya sa sidecar sa tuwing Agosto 6, 2020 sa isa kagikilala kay Jess Magbanwa na legal sa Pidarod dira sa may barangay sa Procumay, barangay Tinampaan kay ini nga persona ang nagapanglatiro kag nagapangimo sa mga sidecar. Nagsugtanay sila nga tapuson ini nga sidecar sa sulod sa 3 ka semana pero nadugayan gani kag natapos kag sa huli ginkuha ini ang nainabitan nga sidecar gintakod ay perte daw marusdak tungod sa kagmay kuno sa mga kamilya kamasyado kalipis ang plansa nga gingamit kaya nagabili ni sa ropa sa nagpa-record sa nga 25,000 ka pesos. So ini ang gintagan man sa referral sa kapulisan matapos yung blatter nga dapat ini balik sa barangay level agod nga matagaan sa nagkakaigo nga pagtabod man sa barangay kag sa lupon kag kung hindi magsuntanay sa ilang sining settlement posible nga pwede makapakayo sa certificate of file action ini ang tagreklamo kag magpasaka na lamang action marlon sang kaso. So parte na mga aton siya mga report mga balita diri sa may siyudad sa Cadiz kag iba ni may area diri ka matutawag iba dahil man aton ginamonitor agod nga aton man action marlon nga masulusiding man sa gyapon ang aton sila nga palibot. Report gikan sa siyudad sa Cadiz sa balita oras sa aksyon ini sa aksyon Roger Gutim ng report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon na Roger Goteb, nagdala sa ato sa oras nga alas 10:49 sa lawan tayo sige na ato sa nga patrol. Ibalon tara detalye sang natipon nga reports. Ni aksyon na John Diaz, samtang kadalom ang kagabihon. Matulotawhay man ang aton sa nga pagpangalagad. Buwas nga adlaw, pizza 30, kabay pa nga magapadayon ang malinong kabatawhay nga sitwasyon. Sa patrol, standby! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! With Action John Diaz. Action John, sa balik na report, please come in. Action man, naligad ng mga silat na binulan ng patigayan sa bypass operation ng Police Station number 6 draman mismo sa pila ka mga lodging house sa palibot sa Libertad Public Market. Kagabi, o kung kainas ang kagahon, maisa na naman ka-bypass operation nga ilaging kasakag nangin positibo gid kag drama nagsugod ang operasyon kung transaksyon sa gwasang lodging house sa palibot man sa Libertad Public Market Action Mar. Bangod sini, nagdesisyon na ang kapulisan sa Police Station number 6 na ilang pagatutukan ang pagbantay abidra sa mga lodging houses sa palibot sa Libertad Public Market. Agod din naman siguro nga safe kagaluwa sa tawag na transaksyon sa illegal nga droga. Kay kaina dikto sa gingkarsan nila nga bypass operation nadakpan ning si John Winston Abaniro, 34 anyos, ang Purok Paglaong Barangay 30 Surad sang Bacolod. Rodrique Police Station 6 Commander, Police Major Romero Sarona, ang transaction actually nagsugod dito sa gwasain sa lodging house apang ang ilang pagbinaklanay, pagbayloanay na abisang supply dito na natigayon sa lugar mismo sining ni Abanero Action Mar sa may Purok Paglaom Barangay 30. Na-recover diri kay Abanero ang 6 ka mga sachet sa nila sa Spatsuan Cebu, tanangin urbanta nagabalor 12,000 pesos, 160 pesos sa kwarta, tag ang cellphone. Karon ining si Abanero ang preso sa custodial facility sa station number 6 para man sa nagakaigo nga disposisyon. Ayan si Police Major Ramil Sarona sa aton nga interview. Kita informasyon no aliman sa mga nadakpan
na kining persona gabaligya sang illegal nga droga. Wherein gin-monitor naton pila ka adlaw kagabi, pero kaganis kagahon amo na natagayan gid naton nga mabaklan siya sang illegal nga droga. Sino dakpan nila? Si alias Janjane, ang full name gid niya si John Winston Abanero. Okay. Taga Barangay 30. Paano sir na nung transaction? So, hindi nagsugod at sa nadakpan gito? Dali na nag-originate sa isa ka man pension house, no? Ang lapit na sa area. Kamo man ang istorya man sa amon mga didakpan nga kini nga persona. Isa ni sa mga supply man illegal drugs. Amo itong kagabi gakandakit kami by bus operations. Amo na pag-firmar gid namon nga ano isa sang illegal gabligya isa sang illegal nga droga. Action malabatian si Police Major Ramiro Sarona, ang station commander sa nga police station na number 6 sa tunang interview kay nadikto man mismo sa may kapolisan. Sa total mga kaaksyon, tandaan, isa na naman nga dugang ebidensya sa siyensya nga mong galing pagpataas sa vitamin D level sa tunlawas sa may dako gid mabuli. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Action John. Sa mga palagas nga nagpadala sa atos nagpadala sa ila sa mga mensahe sa bahin sa live stream si Donna Robles Pro di Garidad. Good evening, happy listening from San Diego, California. God bless everyone. Raymond Barato, good evening, Action Mar. Advance Happy New Year, Action Radio number 1. Chirik, Eric Rojo Asiado, good evening, Action Marlon. Monitor ko doon sa Quezon City, Metro Manila, Eric Rojo Asiado. Good evening, Action Marlon. May monitor here sa Quezon City, Metro Manila. Noel Amar, good evening, Sir Marlon, and Happy New Year in advance. Sharing and likes done. Halin kay Noel Amar. VJL Hong Colimbo. Good evening, Action, Sir Marlon, and Happy New Year. Zen Cabales, ngayong gabi, Action Marlon. Good evening, Action Marlon. Habalia. 10:54 Action Radio Philippine Standard Time. Action Night Patrol, mga ka-action, buwas kita gihapon until December 31. Buwas regular holiday. Fly sang opisina sa mga talatapan sang gobyerno. Amo ning gani nga pasalamat kay na mga official sang gobyerno ka mga empleyado sang gobyerno. Bangon malawig-lawig ang ilang saning mga bakasyon. Isip-isip naton mga limagid kadlaw. Last day sa pagtrabaho nila kay na. No? So sa ato sa mga ka-aksyon, DYEZ Action Radio Bacolod by December 31. Kawahin gihapon sa Action Night Patrol special nga papangalagad special coverage sa pag-sugalaw naton paghulat naton sang pagsulod na sang tuig 2021. Upod sa gihapon sa inyo sa naka-action reaction Marlon Hervaya tubtob sa pag-abot sang 12:01 AM. January 1, 2021. Kaupod man ang ato kaupod man naton ang puwarsa sa aton sa mga action unit reporters sa nagkalain-lain nga mga areas of assignment nila. Sa Northern, Southern, Central, ang tanan-tanan nato sa mga action unit reporters standby mga bantay man sa palibot kag magadulong sang mga hitabo sa ila sa nga area samtang ginasugalaw naton ang bag-ong tuig.
Alas 10:56 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Matulotawhay ato sa day kagabihon. Thank you. Pasalamatan tang ato sa di mahal nga magkago. Action Night Patrol. Magatakop naman temporaryo. Magabalik ini buwas. Same time, same station. 9:30 until 11 p.m. Sa kalas gayapon sa ato sa ring mga action unit reporters nga nagpakalagad sa mga edisyon sa News Center Action and Defensor. Ato sa ring mga action unit reporters Action Percival, Action Roger, sa Patrol Action John Diaz with Action Nixon Taho. Dari sa technical control nangin katuwang nato Action Delmar Madera with Action Elway Dutelios ang ato sa ring information technology IT expert. Ako naman Action Marlon Herabay. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!